Inin Digicast Negros 10, ang top story sa Negros Island region ng Amon igadulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw no Disyembre 11. Masobra sa 12,000 ka mga evacuees ginapaabot baga sa ulog sang Paskwa sa mga evacuation center. Congressional inquiry sa pagsarurot sang presyo sang raw sugar ginaduso sa Kongreso. 5.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga na-recover sa bypass operation. Anay Congressman Arnie Teves mag-a-appeal sa extradition ruling sa Timor-Leste. Kag sa good vibes, Christmas lights on ceremony sa mga banwang syudad sa probinsya saksihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-release ng additional bonuses sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal ang ginalantaw nga magasugod sa madason nga simana. Balatono naman sa mga job order workers kagyadtong sa idalom sang contract of service ang ginapaabot nga may pagsaka. Sa Biyernes, Disyembre 13 sa Christmas party sa Kapitolyo, ginapaabot ang announcement ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kung pilagid ang kabilugan nga additional bonus nga mabaton sang regular kag casual employees suno kay Provincial Administrator Frando Diaz. Ang Collective Negotiation Agreement Incentive ang ginapaabot nga mangin 30,000 pesos. Ginapaabot man sa mga empleyado ang Productivity Enhancement Incentive kag Service Recognition Incentive. Suno kay Diaz, ginahulat pa nila ang guidelines angot sa SRI. Sang nagligad nga tuig 55,000 pesos ang kabilugan nga additional bonus nga nabaton sa mga empleyado. Damlag pagin siling isang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees nga nagalaom sila nga mas madako ang kantidad nga mabato nila sining nga tuig. Samtang ginahulat man ang guidelines suno kay Diaz sa gratuity pay para sa mga COS kag JO nga workers. Mahimo nga mas mataas ini gikan sa 5,000 pesos nga ginahatag sa nagligad nga tuig. 30 na man i-announce ni Gov kung pilagid ang bonus na ihatag sa aton nga mga employees as customary sa aton nga province, no? Actually kung i-announce sa subong hindi ko man na ma-process kay 15 ang pinaka-early, no? So 15 is Sunday, so 16 Monday ang pala nga aton pag-process nila. So saan na ma-release before? So that week of next week. Okay. Sa number 9, Oplan iwas paputok ang ginlunsar sa mga baligyan sang palupok sa reclamation area sa Bacolod. Nagalabot sa 97 mga nabiktima sang palupok sang nagligad nga tuig sa probinsya sang Negros Occidental. Walo diri ang gikan sa Bacolod base man sa records ng Bacolod City Health Office. Tuyo sang Department of Health tupod sa Bureau of Fire Protection nga mapahagan-haga ng kadamuon sa mga firecracker-related incidents kag ang mapaiway ang disgrasya sa pagsaulog sang Pasko kag bag-ong tuig. Gani mismo sa mga baligyan sang palupok sa reclamation area, ginlonsar sa Department of Health, BFP upod man ang PNP kag DTI kag mga local officials ang Oplan iwas paputok agod nga mapabasko ang kampanya batok sa paggamit sang illegal nga palupok kag pyrotechnics. Kabahin sa mga ginadumilian nga palupok ang Watusi, Piccolo, Super Lolo, Boga kag iban pa nga sa isang illegal kag imported nga mga palupok kag pyrotechnics. Padaan nga ginahaylo sa mga otoridad ang paggamit sang safe nga pamaagi sa pagsugalaw sang bagong tuig. Pareho na lamang sa paggamit sang turotot kag pagtanaw sa mga community fireworks display kaupod ang pamilya. Sa number 8, palarong panlunsod sa Bacolod ang ginisol sa Enero 18. Dungan sa natalana nga division meet ang launching sang nauna nga palarong panlunsod sa Bacolod sa Enero 18. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga ilagin paisol ang mga pahampang na tungod man sang kakulang sa panahon karon nga Paskwa. Sa 22 tanan ka mga sports events ginapaabot nga magapaindis-indis sa mga atleta gikan sa 61 ka mga barangay sa syudad. Tuyo sang alkalde nga mas mapasanyog ang Grassroots Sports Development Program sa handom nga mahana sang potential sa mga atleta nga sarang magtiglawa sa syudad sa mga national kag international competition. Samtang sini nga Biyernes natalana nga pasidunggan sa Bacolod LGU ang mga atleta
na nagatiglawa sa syudad kag nangin medalist sa nagtakop nga Batang Pinoy competition sa Palawan. Sa number 7, anay Congressman Teves mag-aapiliwat sang extradition ruling sang Timor-Leste. Ginapaabot sang Department of Justice ang pagbalik ni anay Negros Oriental Representative Arnulfo Teves Jr. sa pungsod para mapanabat sa kaso nga multiple murder kagiban pa may angot sa kamatayon ni anay Governor Ruel Digamo kag siyam kaiban pa sang 2023. Ini makaligad niya ginpaboran sang Court of Appeal sang Timor-Leste ang extradition request sang Philippine government. Pero ang kampo sang kongresista ang liwat nga mag-a-appeal sang extradition ruling sang Timor-Leste. Ginpahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, ang legal counsel ni Teves, nga ang ilang legal team sa pungsod sang Timor-Leste ang mag-handle sang appeal sa korte. Sinila nga Marso sang ginaresto sang katapos sang Interpol si Teves. Makaduwa na kabeses ginpaboran sang Court of Appeal sang Timor-Leste ang hinyo sang Philippine government para mapabalik siya sa pungsod. Pero padayon nga ginapakigbatuan ni Teves, inipaagi man sa pag-file sang appeal. Sa number 6, kapin sa 5.4 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpeskar sa ginpatuman nga bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Victorias. Nadakpa ng magamay nga Sanday Ponciano Tang kagang anak nga si Christian sa ginpatigayan sa Victoria City Police ang bypass operation batok sa ila sa Barangay 2 sa Martes ang hapon. Ang magamay ang ginakabig high-value individual. May asenta tanan ka mga sachet sa ginapatian Shabu na nagabalor sa kapin 5.4 million pesos ang ginaligan na recover sa ila. Detained sila karon sa Victoria City PNP Station. Pasakaan sila sang kaso angot sa pagsupak sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, Panaad Park and Stadium sa karon na ginahanda naman sang probinsya para sa mga evacuees in kaso nga kinahanglanon ang dugang nga evacuation center. Ginsiling ni Provincial Administrator ni Frando Diaz nga ang camp management team sa nga probinsya ang nag-set up na sang tent sa lugar. Nalakip sa ginahanda ang ground floor sang stadium kag ang second floor naman ginapasiguro nga mangin luwas ini gikan sa mga alagit-it. Suno kay Diaz, may mga 5,000 ang sarang ma-accommodate nga evacuees sa Panaad. Ginahandang lugar in kaso nga magsaka pagid ang kadamuon sang evacuees. May nahanda naman ang probinsya nga mga provisions para sa kinahanglanon sa mga apektado sa sulod sang 3 ka semana. Damlag pa ginsiling ni Secretary Gilberto Teodoro sa ilang nga pagsugilanon ni Governor Eugenio C. Lacson kag ginalantaw nila nga magalawig sa 3 ka semana ang pagtener sa mga evacuees gikan sa lugar nga sakop sang 6-kilometer radius sang bulkan. Pero kung may makita nga senyales nga magalupok pagidliwat ang bulkan, mahimo nga mag-extend sa 10 kilometer ang radius nga dapat igahawanan o kung iga-evacuate kag nilantaw nga magadangat sa 200,000 ka pumuluyo ang apektado. Padayon man ang pagpangdala sang probinsya sang bulig sa mga apektado nga lugar kag ining nagalakip sang fuel, mask kag mga food packs. 5,000 more or less ang aton no nga ginapreparahan for now. And then ang kung mag-over mag-overshoot pagit tilawanta ang ato nga grounds ang pavilions also will be open para to accommodate, of course, with the consent and the approval of our mayors. All the rooms dira sa aton nga grandstand mula sa Rontaman. So we're preparing as directed by Gov for 3 weeks na provisions to support evacuees in the event that more will spill over from our evacuation centers sa mga LGUs. Sa number 4, Department of Tourism ang nagpagawa sang advisory bilang kabahin sa precautionary measure nga mga tourism activities sa mga lugar nga nag-aapekto sang paglupok sang bulkan Kanlaon. Ini ang iga-suspend.
Suno sa DOT sa ilan nabaton nga report nga mga lugar sa Negros Occidental ang nagalakip sang La Casillana, La Carlota City, Bago City kag Murcia, kag sa Negros Oriental naman ang Canlaon City ang apektado. Gani ginasuspend ang mga activities diri kaangay sang trekking, swimming, farm site visits kag day tours. Mga atraksyon ang temporaryo o kontemporaryo nga ginpasadadaan sakop sang Gintubdan Spring, Buenos Aires Resort, Mambucal Resort, Sugar Valley Coffee Farm kay ban pagid nga mga malapit o konsakop sang 6 km danger zone. Ang Canlaon Inland Resort kag ecotourism, Padudusan Falls, Baobao Viewing Deck kag Kipot Falls sa Canlaon City ang ginsaradaan man sang city local government sa pagpasiguro sang public safety. Sunod sa DOT, wala man sang gin-report nga nagkalasamaran o kon fatalities o kon mga na-stranded nga tourist ang mga travelers ang ginabisuan nga likawan ang mga destination sakop sang 6 km danger zone kasubong man ang mga lugar nga labing apektado sang ashfall. Ang mga turista ang ginahaylo nga mangin mabinantayon kag mag-monitor sa mga advisories ng LGU kag disaster authorities. Sa number 3, Negros Occidental 5th District Representative Emilio Dino Yulo nanawagan sang congressional investigation sa ginakabig artificial drop sa presyo sang raw sugar ilibinang gikan sa mga sugar mill nga karon amat-amat nga nagasarurot. Sa iyang privilege speech sa Kongreso, ginpahayag sang kongresista nga nagakadapat lang nga mahimo ang tikang agod nga ma-stabilize ang presyo sang kalamay kag mapangapina ng mga small sugarcane farmers nga among labing apektado sa wala nagasanto nga presyo sang kalamay sa merkado sa mga millgate prices. Nagligad lang nga simana sang magsarurot sa tig 2,470 pesos ang presyo sang sako sang kalamay halin sa mga sugar central. Para kay Yulo, dapat mapatod kung sinong manabat sa ginakabig price instability kag kung sinong nagapamintaha sa sitwasyon. Si Sugar Regulatory Administrator Pablo Luis Ascona nagsiling nga handa siya nga magtambong sa ginapaabot nga congressional inquiry. It is imperative that we take immediate and decisive action to stabilize millgate prices and safeguard the livelihood of our small sugarcane farmers. Let the appropriate committee, including the Quintacom, investigate the factors behind this price instability and hold accountable those who are tasked to protect the sugar farmers and those who take advantage of the situation for an unimaginable profit. Sa number 2, ang Banwa sang La Casillana ang may pinakamadamo nga evacuees dala sa paglupok sang bulkan. Padayon pang pag-abot sang evacuees sakop sang 6 km radius sang bulkan kag ginalantaw sang alkalde ang pagdagsa pagid sa mga pumuluyo sa ilang mga evacuation center. Ginapasalamatan ni Mayor Romayla Nicor Mangilimutan ang suporta kag bulig sang national government, provincial government kag kaupod ng mga alkalde sa sitwasyon nila sa tungasang paglupok sang Canlaon. Naginabot naman ang bulig pero labing ginakinahanglan nila karon ang bugas sunuman sa iya. Ginakulang na ang pondo sang Banwa, labi na nga sang una pa lamang nga paglupok sang bulkan sa Hunyo, naggamit na nila ang ila sining nga Quick Response Fund. May 9,288 karon ka mga pumuluyo ang yara sa 11 ka mga evacuation center sa Banwa. Kung ipatuman ang pag-evacuate sa mga lugar sakop sang 6 km radius suno kay mga limutan, may 8,000 families sukon 33,000 individuals ang iga-evacuate sa sininga mga lugar. Hindi na nila masarangan kag ma-accommodate rason nga may mga MOA na sila sa mga kaiping nga lugar kaangay sa Himamaylan, Isabela kag Pontevedra nga kun matabugin man, ini ang sarang ma-accommodate sa mga evacuees sa sininga mga LGU. Bukas ang LGU sa mga donasyon pero nagaayo siya nga mag-coordinate sa Banwa agot nga mangin mas hulay kag nagakaangay ang pagpanagtag sang bulig. Nagayo man siya sa mga pumuluyo sang paghangop sa sitwasyon kag maghatag sang kooperasyon. Sa iya nga monitoring, hindi malikawan nga may mga nagabatsyag na sang respiratory problems dala sang makusog nga baho sang asupre kag pag-abo sang bulkan. Actually, ang water, okay lang kay damo ta mga water tanker nga na-deploy kag pahulam sa aton. Ang problema kaya namon ng bugas kay ng
3,000 plus ang aton nga evacuees, bugas kag sudan. Siyempre, pwede sila mapakaon naton sa food box sa morning, kahit mga dilata. Pero sa noon kag ang gabi, lingoan gid nato nga malain ng sudan eh. Pero naambal ko naman tanan nga mga sa kay Secretary Gatchalian kag sa RDSWD si Cog ginistorya ka man regarding sa ngamon nga mga concern. And then bago man lang nag-message si Attorney Ray nga ang sa may fuel, it's because ang fuel dako git since nga day first nga paglupok, second kag ang third syempre tigamay man lang aton banwa nga aton nga 5% DRM fund is only 11 million plus, more or less 4.2 million ang 30% of the 5%. So isang first pa lang nga lupok sa 21 days naman nga pakao. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, mas sobra na sa 11,000 ka mga persona ang magasaulog sang Paskwa kag pagsugalaw sang bag-ong tuig sa mga evacuation centers. Magapabili ng alert level 3 sa Bulkan Kanlaon sa sulod sang 3 ka semana. May report si Romeo Subaldo. Amo sinikakusog sang sigabong nga nagtayog sa mga residente sa sitio Tamburong sa barangay Biak na Bato sa La Castellana sang Lunes. Gani subong, halos wala na sang nabilin nga pumuluyo sa ilang lugar. Mga lalaki na lang nga nagabantay sa kasapatan kag pamalay ang ari diri. Isa na diri si Arturo Rendon. Ang misis niya kag anak ato na sa evacuation center sa Banwa. Siya naman hindi mabilin-bilin ang ilang balay kag kasapatan sa bukid. Nakadlok siya nga basi, kawatan na naman sila liwat, gani wala siya nagbiya. Hindi ko yung bigyan balay ko. Hindi ka gidyanong. Budlay na. Budlay na kay may manukan pa kunan sa Babaw? bukid. Dabo manok mo? May ara-ara man gid. Do tayo pero pangabuhian mo muna mo. Di may mga ang akong kanon to kalaya na sa abo. Nakahibalo siya nga posible magalawig sang 3 ka semana sa evacuation center ang iyang mag-iloy. Kung dito gid man sila mapaskwa, okay na lang sa iya. Maapasan na siya dito kag babalik lang sa ilang balay pagkasunod nga adlaw. Ginanunsyo sa Office of the Civil Defense nga posible magalawig sang 3 ka semana ang alert level 3 sa Bulkan Kanlaon. Posible paabi ang liwat kag mas mabaskog nga lupok sang bulkan suno sa Fivox. Gani si Barcelona Pantalita sang barangay Masulog 2 sa La Castellana, okay na lang nga sa evacuation center mapaskwa. Mga 2 ka kilometros ang kalayon sang iyang balay sa crater sang bulkan. Inang ikatatlo nila nga balik sa evacuation center humalin sang bulan sang Hunyo. Nagbalik evacuation center sila sang Setyembre kag subong na naman nga bulan sang Disyembre. Kung matigayon gid man, first time niya nga mag-Christmas sa evacuation center. Ready ka na mag-Christmas, Dre? Ay, wala pa ko kasiguro ya. Ha? Wala pa ko kasiguro. Kung nabalon ka mo, binga Dre ka mo mag-Christmas? Okay na lang din kami. Kaya mag-Christmas diri kung hindi kami papulion niya, kailangan mag-Christmas kami po. Suno sa kay La Castellana, Mayor Rumayla ni Kurmang Gilimutan, may kabudlayan sa pagpakaon sang halos 9,000 ka mga evacuees sa ilang banwa. Malapit abi ang La Castellana sa baba sang bulkan. Hindi man kuno pwede nga puro na lang delatas ang ipakaon sa mga evacuees. Gin-cancel na lang anay sang banwa ang natalan nga lights on ceremony sa buwas. Subong, ginistoryahan pa kung ano ang matabo sa Bailes de Luces nila nga festival. Kung sa evacuation center gidman ma-Christmas ang evacuees, mangita na lang sila sa pamaagi nga mapalipay ang mga pumuluyo. Even though wala tayong mga sobrang na celebration, but then we're here sa evacuation centers na safe at saka secured, makakain lang. So maybe gawa natin ng paraan how to make them happy during the Christmas celebration and even New Year if magtatagal pa. Sa Canlaon City, ginmando naman ni Mayor Jose Cardenas nga wala lang anay sa mga pagtipon-tipon sa sulod sang 6-kilometer permanent danger zone, pareho sang kasal, birthday kag family reunion sa tunga sang ginapakita karon nga aktibidad sang Bulkan Canlaon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Kag sa good vibes, masanag na balang Pasko sa inyong nga mga lugar. Aton saksihan ang pilalang sa mga maduagon nga mga banwa kag syudad sa probinsya, kag saksihan man naton ang tag sa nila ka mga lights on ceremony sa sining nga report. Sa masanag nga Bacolod Public Plaza, makita ang mga Christmas tree nga himo sa mga recyclable materials kasubong sang plastic bottles kag mga tin cans. Magluwas kay Santa Claus nga nagbisita sa plaza, naghatag sang kalingawan ng mga school choir nga nagpaindis-indis sa Christmas lights on ceremony sang syudad. Nag-join ang barangays naton to have this program in which nami man okay at least mayar involvement ang aton ng mga kabaranggayan. We will request gid kami Alfie nga every night kan makapasiga kita para at least makadugang kita tourist attraction diri sa Bacolod. Karon nga Pasko, ginadagsa man sa mga bisita ang mga nagapula-pula nga Christmas village sang Hinigaran. Ang Nutcracker Christmas Village sang Banwa ang pinilang sa mga ginadugukan sa mga tumalanaw karon nga Pasko. Agaw atensyon naman ang giant Christmas tree sang Silay City nga may kasubong sang stained glass design nga mas nagpasanag sa City Plaza. Hindi man magpaulihi sa kasanag ang plaza sang La Carlota City nga nagasaulog sa Christmas Festival of Lights and Music karon nga Pasko. Gindugukan naman sa mga kabataan ang kiddie foam party sa Christmas Lights on Ceremony sang Cadiz City. Ang selebrasyon sang tagsa ka mga LGU karon nga Pasko kabahin sang pagpasalamat sa mga bugay halin sa makaako dungan sa pagsugalaw sang panibag-ong tuig. Kagantes kita magtakop sa liwat shoutout sa aton yung mga live viewers sa Facebook, si Everlyn Miranda, Lindon Sunyo, subuman kay Jose Reyes, Benji Berlas, Gerardo Marquez, Jubea Janala. Nagpa-shoutout man sa aton kag magakontinyo kami mama sa pagpahatag o paghatag sa inyo sa mga update diri sa Negros Island region. Kay Winmar Pagapulan, nag-inform siya, although hindi pa ni verified no, nga may mga wala pa o damo pa wala nakabaton sa food packs sa area sa Barangay Maaw kag Mailom sa Bago City. Kay Mirna Clavel from Binalbagan, kay Romel Galio, Gerald Istardo, subong man kay Inday Jans Bacolod. Kag amuyad to ang top stories of the day, tubtubwas. Ako si Nico Dalfi.